Mayong gabi, mga kuturon kay Kristo, yari nga mga intensyones para sa pagsulog naton sa ikatatlong nga Domingo sang pagkabanhaw. For the soul of Joel Patria Sr. on his death anniversary today, offered by Ledesma family. Prayers for the soul of Ana Escarrera on her death anniversary on April 15, offered by Mario Escarrera. For the souls of Rogelio Escarrera, Rodrigo Escarrera, Corazon Escarrera, kag Isidro Escarrera, offered by Escarrera family. Para sa kalag ni Michael Angelo Tapaducio, halad ni Tiyay Kiching. Prayers for the souls of Lolita Sayo, kag Carmencita Tabirao, offered by Edith Tabirao and family. Para sa kalag nanday Guillermo Villodres, Morito Lacrite Sr., Hortensia Lacrite, Federico Villodres Sr., kag Matilde Villodres, halad sang Lacrite family. Prayers for the souls of Simplicio Talanas Sr., Simplicio Talanas Jr., John Talanas, kag James Talanas Sr., offered by Mr. and Mrs. Tibahares and family. For the souls of Rubini Condino, kag Rowena Balestramon, offered by Mr. and Mrs. Edmond Condino. Para sa death anniversary ni Edgar Condino, last April 12, offered by Mr. and Mrs. Edmond Condino. Thanksgiving is offered to Mrs. Rona Tabuyok Ledesma on her birthday last April. Today, April 13, offered by Wendell and MJ Ledesma. Thanksgiving is offered to Carl Vincent Escarrera for good health and blessings received, offered by Escarrera family. Kaya mga sponsors naton, Mr. and Mrs. Fernando Valencia Senior and family, Mr. and Mrs. Eliza Fusin and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Robert Abrot and family, Mr. and Mrs. May Mercurio and family, Mr. and Mrs. Joan Nagnal and family, Mr. and Mrs. Jolie Lacrete and family, Mrs. Teresa Escarrera and family, Mr. and Mrs. JP Belleza and family, Mr. and Mrs. Rosana Posares and family, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mrs. Mila Robledo and family, kag Mr. and Mrs. Sharon Empanado and family. Ang aton pagtuo sa pagkabanhaw ni Kristo na sandig sa mga pamatuod sang mga apostoles. Ini sila nagparalagyo sang gintakop si Jesus didto sa Getsemane. Si Jesus ginlansang kag napatay sa krus nga wala gid ginunungi sa mga gintutunan. Wala sila dayon magpati sa balita nga si Jesus wala na sa iya lulubngan. Apang ang aton ebanghelyo subong nagasiling nga si Jesus sa tapos siya mabanhaw nagpakita sa ila kag nagbukas sang ila panghuna-huna sa mga kasulatan nga nagasiling nga ang Mesiyas dapat magantos agud maagom ang kapatawaran sang sala. Dayon ginpadala niya sila sa pagbantala sining maayong balita. Ang atong celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Sing a new song unto the Lord.
Upod sa aton mga intensyon, magasugot kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Kamay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang dumangin takus kita sa pagselebrar sa Santos Kamisa, kilalahon nato na nahing aton mga sala. Tanan, nagakonfess Konfesar ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa nag-aapo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga les kay mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. kamay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom kag sa napatawad naton mga sala. Tuwitihan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Mga muyo kita, o Diyos nga man na may kabay nga magkalipay kami sa gihapon tungod sang nagbag-o kag nagmaligon nga kahimtangan sa amon kalag. Nagakalipay kami kay imo kami ginayop. Itugot man nga madangat namon ang mahimayaon nga pagkabanhaw. Napangayo naman ini sa imo pagi kay Hesukristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Si Pedro nagsiling sa kadamuan sa mga Hudeo. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, kag ni Jacob, ang Diyos ang aton mga katigulangan, naghimaya sa iya alagad nga si Jesus. Inyo siya gintugyan sa mga otoridad sang banwa, kag inyo siya ginsikway sa tubangan ni Pilato. Bisan pa nga buy-an kung tani siya ni Pilato. Balaan kag maayo siya nga tawo, pero ginsikway ninyo siya, kag ginpangabay gid ninyo si Pilato, nga sa baylok kay Jesus, buy-an niya ang isa ka tawo nga manugpatay. Gani inyo ginpatay ang nagatuytoy sa mga tawo sa kabuhi. Pero ginbanhaw siya sang Dios, kag kami tanan mga saksi sini. Kag karon mga utod, nakahibalo ako nga kamo kag ang inyo mga pangulo naghimo sini kay Jesus. Tungod kay wala kamo makahibalo. Madugay na nga ginpahayag sang Dios paagi sa tanan nga mga propeta nga ang Kristo kinahanglan magantos kag ini iya gintuman. Gani maghinusol kamo kag magbalik sa Dios, agud mapanas niya ang inyo mga sala. Ang pulong sa Dios, Salamat sa Dios. o Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Sabta ako sa akon pagpanawag, o Dios, nga akon mga ngapin. Sangyara ako sa kalisdanan, ginbuligan mo ako, maluoy ka sa akon, kag pamatii ang akon pangamuyo. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Dumduma nga ginpili isang Ginoo ang mga matarong, nga mangin iya, kag iya ako ginpamatian, kung magpanawag ako sa iya. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Madamo ang magasiling, kabay kuntani makabaton kami sing kaayuhan. O Ginoo, tamda kami nga may kaluoy. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Kung maghigda ako, matulugan ako dayon nga may kalinong. Ikaw gid lang, o Ginoo, ang nagabantay sa akon. Agud hindi ako maano. O Ginoo, tamda kami sing may kaluoy. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Juan. Mga anak ko, ginasulat ko ini sa inyo, agod nga hindi kamo magpakasala. Pero kung may yara nga makasala, may mananabang kita sa atubangan sang Amay, si Hesukristo ang matarong. Kay si Kristo mismo amo ang paagi nga mapatawad ang aton mga sala, pag hindi lang ang aton mga sala, kundi ang mga salaman sang tanan nga mga tao. Kung kita nagatuman sa mga sugo sang Dios, patod gid kita nga kilala naton siya. Kung may isa nga magsiling, nakilala ko gid siya, pero wala siya nagatuman sang iya mga sugo, ina nga tao butigon. Kag ang kamatuoran wala sa iya. Pero ang nagatuman sang pulong sang Dios, amo ang tao nga ang iya gugma sa Dios na himpit. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan.
Isaysay sa amon ang kasulatan, padabdaba ang amon tagipusoon sa nagahambal ka sa amon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Ang duha ka gintuton-an nagsaysay sa ila sang nahanabo sa dalanon kag kung paano nga nakilala nila ang Ginoo sa pagpamihak-pihak niya sang tinapay. Sang nagapanugid sila sini sa ila, sa hinali nagpakita si Jesus sa tunga nila kag nagtindog kag nagsiling sa ila, pagidait yara sa inyo. Hinadlukan kag kinulbaan gid sila kay nagunahuna sila nga nakakita sila sang kalag. Pero nagsiling siya sa ila, nga abala na tublag kamo, nga nagapang duha-duha kamo. Tanawan ninyo ang akon mga kamot kag mga tiil, kay ako gid ini. Hikapan ninyo ako kag mahibaluan ninyo, kay ang kalag wala sing unod kag tulan. Subong ginatan-aw ninyo ako nga may unod kag tulan. Sang pagsiling niya sini, ginpakita niya ang iya mga kamot kag mga tiil. Dako gid ang ila kalipay kag katingala nga daw indi sila makapati. Dayon si Jesus nagpamangkot sa ila, may pagkaon bala kamo diri? Ginhatagan nila siya sing sinugba nga isda nga may nga iya ginbaton kag ginkaon sa atubangan nila. Dayon nagsiling siya sa ila, amo ini ang mga butang nga ginsiling ko sa inyo sang kaupod ko pa ninyo ako. Ang tanan nga nasulat na hanungod sa akon kag sa kasugoan ni Moises sa mga sinulat sang mga propeta kag sa mga salmo dapat nga matuman. Dayon ginbuksan niya ang ila mga huna-huna sa paghangop sang mga kasulatan. Nagsiling siya sa ila, amo ini ang nasulat, ang Kristo dapat magantos kag sa iya ngalan ang mensahe na hanungod sa panghinulsol kag kapatawaran sang sala dapat iwali sa tanan nga kapungsoran sugod sa Jerusalem. Kamo ang mga saksi sa sini nga mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Hesus Kristo. Mga utod sa sining ikatlong nga Domingo sang panahon sang ukon sang pagkabanhaw, padayon ang aton pagpamalandong sa mga inadlaw nga nabanhaw si Jesus kag ang iya ginbuhat sa mga apostoles agud mapakita niya kag mahatagan sila sang kasiguraduhan nga nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Hindi lamang nga kalag, kundi lawas kag kalag. Kagamo ini ang ginapakita sa aton Ebanghelyo subong ang pagpasalig ni Jesus sa iyang mga apostoles nga padayon siya nga nabanhaw kag lawas kag kalag. Katulad man sang iya pagpasalig kay Tomas ang nagligad nga Domingo nga amuman ang iya pasalig kag ginpakita niya sa kay Tomas ang iya mga pilas nga nagpalik pamatuod sang paghigugma sang Dios para sa katawhan nga nagkasakit siya kag namatay para sa aton tanan. Isa kapag pakita nga ang Dios nangintawo, nagkasakit kag nabanhaw. Sa padayon ang pagpakita ni Jesus ang sining nga kamatuoran, ang unang nga bahin sang Ebanghelyo punta sang istorya sang duha ka gintuton-an sang Dios nga nagakapangasubok nga nagapuli
pakadto sa Emmaus. Sa bagay nga nagakasubo sila. Pero nag-upod si Jesus sa ila, kag sang uli talupangdan nila, nga ang ila upod si Jesus man. Kag paano ginpakita ni Jesus sa ila, nga siya, kag nabatyagan nila, ulihin na lang nila na talupangdan sang ila pag pamihak-pihak sang tinapay. Ngay ang ila mga tagipusuo nagdabdab, no? So katapusan ato nga bahin sa istorya sang duha ka gintuton-an sa Emmaus. Kagang aton ebanghelyo amo ina nga ang duha ka gintuton-an halin sa Emmaus nagmarites sa mga gintuton nga nagapanago kay siling nila. Si Jesus gito ang amon upod mo, galing kay pagtalupangod namon wala. Nagupod sa amon siya sang kagabi, kag sang gapamihak-pihak kami sang tinapay, napatyagan namon sa tagipusuo namon, nga siya gid ato. Samtang nagamarites sila sa mga apostoles nga nagapanago, bangod kay nahadlok sila, nag-abot si Jesus, kag naglusot, no? Nagpakita sang iya pagkabanhaw, no? Kag amo ini ang aton ebanghelyo, kag nag-greet siya ang pagidait sa inyo. Kag insulit niya naman ang iya pamaagi agod nga ipakita niya nga nabanhaw siya lawas kalag ang ginpakita niya kay Tomas, ang iya kamot kag kilid kag ang tiil, ang agi kun ang sang pilas sang iya paglansang. Sa diri nga ebanghelyo kaduwa gin mention nga ginpakita niya gid sa iyang mga apostoles. Kag ang isa amo tong pagpakita niya kay Tomas. Amo ini ang importante sa tanan. Ginpakita ni Jesus nga nabanhaw siya lawas kag kalag. Pero sa siningan Domingo may isa pagid katalalupang don nga pruweba sang sining ginadala sang nabanhaw nga Jesus. Ano ina? Ang paglugpay, no? Ay sus, nag-kurug-kurug tugurong mga apostoles, kay hadlok sila, kay base nga mapangita sila balasang mga Romanhon, kag pamatsyon sila. Gani na nanago sila sa babaw, no? Sa opisina, sang barangay, no? Dara sa babaw, no? Nanago sila da, no? Para na hindi sila makita. Sa babaw, no? Kag dira sila nagapanago, kag napulbaan sila, no? Do kahamot, do ang luto nilang guro, linusgusan ay, no? Linusgusan, o pasayan, or ano na, ano? Ginoo ko. Nga ko do ato ko bila sa babaw, no? Upod sa mga apostoles, no? Baw siguro, baw sudan nila, pasayan nga linusgusan. So, padayon kita. I-imagine ninyo na kulbaan ang mga apostoles, kag nagsulod ang duha ka mga disipulo salin sa Emmaus nga nagpanugid, nakita namon si Jesus, no? Kag dugay-dugay naglusot si Jesus sa dingding, no? Kag ti natural kinulbaan sila. Pero ang inang kakulba, ang inang kakibang, ginlukpayan ni Jesus bangod kay naghambal siya, pagidait sa inyo, hindi ka mo magpakulba, ari na ako, no? Dahon na. So siguro dira kita magapamalandong mga utod, kag balaan mo sa katapusan nga ebanghelyo, sang ebanghelyo nagsiling si Jesus, kamo ang mga witness, sang saksi, sang sining pamatuod, nga buhi ako, kag nabanhaw ako. Ang inyo nga responsibilidad, amo ang pagpaglapnag sang sining maayong balita, nga ang Dios pagi sa iya paghigugma, nabanhaw, napatay kag nabanhaw. Kag kita, ang mga present day nga mga apostoles kag mga disipulos magapakita nga buhi ang Dios sa tunga naton. Ang isa ka palatandaan nga buhi ang Dios amo ini ang ginhambal ni Jesus, pagidait sa inyo. Kung sa ron kita may responsibilidad kag gintugyanan sang Dios, kita nga nagasunod kay Jesus nga manugpaluntad sang pagidait sa tunga naton. Bisan diin kita ibutang. Kung sa ron, kada isa sa aton, ginahangkat sang Diyos, kundiin adtong tinion o kundiin nga katilingban, or diin nga lugar, or diin nga sitwasyon, may kakibang, may pagsunggudanay,
may lain sang buot, no? May pagbinahin-bahin, no? Katulad ni Jesus nga nag-abot sa tunga sa sadtong nakulbaan nga katilingban, ang pagpanghangkat sang Dios sa aton, nakabay pa nga ang aton presensya sa katilingban nga nakulbaan, sa aton presensya sa katilingban nga hindi maghiriangot, no? Bangod sang bugal, no? Bangod sang kaugot, no? Bangod sang kahisa, kabay pa ang aton presensya magdala sang paglugpay sa sina nga katilingban. Amo ina ang pagpanghangkat sa aton tanan, kay ti nagasiling kita ang mga saksi sang nabanhaw nga Jesus. Nagasunod kita sa kay Jesus nga nabanhaw. Gani ko nagasunod kita kay Jesus nga nabanhaw, katulad niya dal-o naton ang pagidait kag ang paglugpay kundiin man kita. Amo ini ang pagpanghangkat sa aton. Gani nga sa sining santos nga misa, bisan sa tapos ang sining santos nga misa, pamangkuton naton ang aton kaugalingon. Diin ayhan nga katilingban nga kung sa diin nanginbahin ako nga kinahanglan ko magpaluntan sa paglugpay kag paghidait. Sa sulod balay bala, subong, ano ang sitwasyon sa sulod sang panimalay? Si sino ang akon dapat hatagan sang paglugpay? Ano ang pagtinamdanay sa sulod sang balay? Kinahanglan bala ako nga maghatag sang paglugpay sa amon pagtamdanay sa sulod sang balay? Kay nagasiling ako nga sumulunod ako ni Jesus, no? So lantawan naton ina. Kung diin man kita nga katilingban ayhan sa mga kaingod diri sa San Rafael, no? Kinahanglan bala kay sino ako dapat maghatag sang paglugpay o kun paghidait, no? Ayhan sa imo kaingod nga kagahod sang iya nga videoke, alas 12 nagakanta pa, no? At least, no? Sa maayong panimuot, i-remind lang siya kasi okay na, no? Kay sino pagid, no? Sa aton ulubrahan, sa aton mga abyan, no? Sa sining santos nga misa, ihalad naton ini. Kag dumdumon naton, kundiin kita ang ginahangkat sang Dios nga mangin manugpaluntad sang paglugpay kag paghidait. Pamalandungan naton ini, magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios amay nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko kay nakabugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lang sang Espiritu Santo, insakit ginbunag ni Santa Maria Berhen, sa kisugot Poncio Pilato, ilan sa krus na patay kay ginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kay katuo, naglingkod sa tuo. Nandito para siya liwat sa Kung paukom sa mabuhi sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagabanaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi ni wala sing katapusan. Amen. Magpangamuyo kita sa Dios amay pagi kay Kristo nga among aton kabuhi kag pagabanhaw sa dako nga pagsalig ang aton isabat. Ginoo dungga ang amon pangamuyo. Ginoo dunggang amon pangamuyo. Para sa simbahan sang Dios, sa panguno ni Pope Francis, kabay pa nga pabatyagan sa tanan nga ang Ginoo malapit kag nagatuytoy sa amon, ilabi na gid sa mga tion sang kahadlok, kasubo kag pagtilaw. Mga muyo kita. Ginoo dunggang amon pangamuyo. Para sa mga nagakahadlok, kag nagaantos sang balatian, kaimulon, kalisdanan, kasakit kag kaluya, kabay pa nga sila masanagan sang pagdaog ni Kristo sa kamatayon, kag kabay pa nga makakita sila sa mga tawo nga makabulig sa ila. Mga muyo kita. Ginoo dunggang amon pangamuyo. Para sa mga nagakabuhi sa kasalanan, kabay pa nga magbalik sila sa amay, paagi sa paghinulsol kag pagbaylo sang ila mga buhat. Mga muyo kita.
Ginoo dunggang amon pangamuyo. Para sa naghahanda, para sa pagsaulog sang hubileo sa madason nga tuig. Kabay pa nga maugyonan sa tanan sa simponiya sang pangamuyo. Agud mabato nila sing may bukas nga tagipusoon ang mga grasya sang Ginoo. Mangamuyo kita. Ginoo dunggang amon pangamuyo. Para sa tanan nga nagapangabudlay, kag nagabiyahe, kabay pa, mabidisyonan sila sang Ginoo, kag ipaiway sa tanan nga katalagman, kag kabay pa, nga batunon sa langit nun, nga kalipay ang mga nagtaliwal na. Mga muyo kita. Ginoo dunggang amon pangamuyo. Kag sa hipos, aton man ipangamuyo ang aton mga personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo dunggang amon pangamuyo. Diyos nga man na may pagginhiusa mo kami sa imo pagi sa pagkamatay kapagabanhaw ni Kristo, itugod ka mangin saksi kami sang iya kadalagan sa kamatayon kag sala. Pinapangayo na nini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maliyog magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mga utod, gud nga akong kang inyong sakripisyo mahamutan sa Dios Amay nga makagahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong makamot. Sa kadayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo na may batuna ang mga dulot sang imo Santa Iglesia nga karon nagahinugyaw sing malipayon. Imo kami ginhatagan sing kalipay paagi sa pagabanhaw sang imo anak. Gani paambitaman kami sang kalipay nga wala sing katapusan. Napangayo naman ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Tapos kagang igid, igaw papasnanon sa aming kaluwasan niya sa gihapon, dayawan igid ikaw namon o Ginoo sa tanan nga tion, pero labi na gid sa sining panahon sang Pasko, ginhalad si Kristo nga amon Kordero Pascual. Kay siya wala gid nagaunta sa paghalad sang iya kaugalingon para sa amon tanan. Kag siya gid amo man ang mananabang sa imo atubangan. Siya amo ang kordero nga hindi gid mapatay, kay bisan ginhalad siya subong biktima, nagakabuhi pagid siya sa gihapon. Tungod sini ang bugos sa kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkilalipay ang mga angheles, ang mga arkangeles, kag ang tanan nga mga tinugas sa langit nagaambas ang kalantahon sang imahimaya nga nagasiling. Sa
Hosana sa kahitaasan. Santos ikaw nga todo Ginoo, tubaran sa tanan ng pagkasantos, kaya ipadala ang imong espiritu sa pagpasantos sa ining mga dulot, agad nga mahimay ni para sa aman nga lawas kay tugo sa mga Ginoong Kristo. So wala pa siyang itugyan sa kamatayan nga gibaton sa kibabuton, yagid kuha ang pamihak-pihak ang tinapay ka pasalamat sa imo kay ipanagtag sa imong itutonan nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag magkaon sini kay namang ako lawas kay gitugyan para sa inyo. Subuman pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kang ipalibot sa imong ituton-an nga nagasiling magkuha kamatanan kang maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo ang dugo sa bago kag walay katapusan ng kasugtanan ni igawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganyo amay amon ginahalad sa imo ni tinapay sang kabuhi kag ining sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapag banhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig ang mga tako sa pagatubang sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpayo sa samon nga nagamit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodom lamang yung simbahan na labdang sa bugos sa kalibutan. Imbita siya sa pagigumaw pod samon sa tupapa nga si Francisco. Sa monobispo nga si Jose Romeo kag sa tanan na haparian. Doon daw mga sakop siya mo katiling banyan taliwan nga may paglaom mo mabanhaw sila. Doon daw man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian. Batulan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga rawong. Kaluwi man kami, diri karon nagkatambong agod nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloisang Dios, upod kay San Jose Iabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo. Pagi sa imanak na sa Heso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kadara sa iya, ginatag sa imo Diyos, amay ng mga gahong, sa kisan sang Espiritu Santo, ang tanan na dugog kagimaya, sa tanan ng mga tuig, isang mga katuigan. Tungod kay gisugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo kagintudlo niya sa aton.
Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan ng kalautan. Hatagi kami sing pagidahin sa amon mga inadlaw. Biligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Pagpaligo na kami sa tanan ng palaligban. Samtang nagapaabot kami sa walaan nga adlaw ang amon ginauman. Ang magabalik sa Yesu Kristo. Nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait kinabiling ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo, ni pagdamdam ang mga sala, kundi yung pagtuo sa imong simbahan, pagsunod sa imong ginsiling, at tagi sa isang pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan, Amen. pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyong tanan. Kag yara man sa imo. Matagay kita sa tanda sang pagidait. Yan si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulaan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili ko takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit ng lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon, lawas kakalag. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Akon indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan. Manluluwas sang akon kalag.
do not stand alone. We are one body in Christ. And we came that we might have life. For it tells we are one body. Not stand alone. We are one body in Christ, and between us stand alone. Tells us, when you eat my body and you eat my body, one body in Christ, and between us stand alone. We are one body in Christ, and we do not stand alone. We are one body in Christ, and He came that we might have life. I am the way, the truth, the life. I am the final sacrifice. I am the way, the truth, the life. He who believes in me will have eternal life. I am the way, the truth, the life. I am the final sacrifice. I am the way, the truth, the life. He who believes in me will have eternal life. Katanan. Mga buyo kita, o Diyos nga maluluyon, tamda kami nga ginbago liwat pagi sa sakramento Pascual nga nagahatag sang kabuhi nga dayon, kag ipatangat sa amon ang pagabanhaw sang mga lawas nga himayaon. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kabay nga medisyon kamo sa mga gahaw nga Diyos, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidai, tapos naton santos nga misa. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Mayong gabi sa inyong katanan.